naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM.
Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon.
Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang ko magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako kay Cindy, taga Hinigara Negros Occidental. Nagapanuigon sang 22 anyos. Tagsa nga magpalapit ang Pasko, nagabalik sa akon kaisipan ang ako na aguman nga kasakit, kag kalisod sang adlaw nga ini. May boyfriend ako sadto nga tawgon ko lang kay Dari. Tagsa ka Pasko, kasadya gid sa amon nga duwa. Magkaupod kami nga nagapamakal sa amon regalo sa amon mga abyan kag sa mga mahal namon sa kabuhi. Apang sang nagahilapit na ang September, nasat uman ko nga may pagbag-o na nga natabo sa iya kabuhi. May bes nga hindi na niya ako masugat sa amon school, kag may bes man nga daw wala na siya nagasapak sa akon. Apang nagasiling siya nga may ginapaligban lang siya kuno. Family problems lang. Sa pagpadayon ko. Patay na naman ang cellphone niya. Nga aayhan. Di siya nagkadtuman. Makapila ka beses na ako nagatawag sa iya. Apang wala siya nagasabat. Ay, malakat na lang gani ako Hindi na ako makahulat sa iya. Basi bala kung hindi man ato magkadto. Apa nga wala siya nagapahibalo sa akon, haw? Ay, masugata ko si Anton. Ang amigo ni Dari. Ay, hi Anton! Oy, hi Cindy. Ay, nakita mo bala si Dari? Si Dari? Aba, oo, nakita ko sa kaina. Ari sa diri kaina. Basi ko na to sa library. Ay, amo gali. Wala siya abin makapanawag sa akon mo. Wala siya siguro sang load. Pero duha ng cellphone niya. Ha? Oo, duha ng cellphone niya. Nakita ko nga ginagamit niya kainang isa. Nga ho, wala siya makatawag sa imo? Kon, nakapanawag man sige mauna na ako si imo Anton. Ate, sige Cindy. Duha ang iya cellphone. Para sa ano ang isa?
Kag nga wala siya makapanawag sa akon. Ay, kalain sa pamatsyag ko Nano ka, Cindy? Nga daw sa wala ka sa kaugalingon mo? Bing, nagalain gid siyang buot ko. Oh, ha? Duha gali ang cellphone ni Dari. Ano? Duha ang cellphone ni Dari? Oti, ano kung duha ang cellphone niya? Mayo gani kung duha, kay sige-sige lang panawag niya sa imo. Wala siya nagapanawag sa akon, Bing. Oh, ano? Napiyaran ko. Nga sining nagliligad nga inadlaw. Do natamaran na siya manawag sa akon. Kag kun wala ako ginsugiran ni Anton, nga duha ang iya cellphone, wala gid ako makahibalo, Bing. Ay, nagasakit gid ang buot ko, Bing, Kalain gid sang pamatsyag ko. Cindy, basi ko natabuan na nga wala siya load. Siling ni Anton. Kaina ko no, may ginatawgan siya. Nga hindi mo siya pagpamangkuton. Nagasakit gani ang buot ko. Nasakitan gid Kuya Bing. Kag hindi lang ina. Pero may lang siya nagakadula diri sa university. You better watch out, friend. Basi kung ano nang ginahimo sang boyfriend mo. Oti, anong plano mo sa Pasko, Dari? Ano sa imo, haw? Sang nagligad nga Pasko, dito kita sa inyo balay. Karon, dito naman kita sa balay namon mamaskwa, Ti, okay kung mo na gusto mo. Do wala ka sang gana, haw? Wala ko man ikaw ginapilit, Bisan hambalan pa natin ina, ikaw magyapon ang sundon ko. Kung ang gusto mo. Nakibot gid ako, sang ginsugiran ako ni Anton, nga duha gali ang cellphone ni Dari. Kag isa ka adlaw sina, ginhagad ko si Dari nga sa balay na lang mamaskwa. Apang daw wala inisang gana, sa pagpadayon ko pagid. Ay, wala pa si Dari. Gabi na ini kaayo, ho? Mamakal pa kami sang amon inog pamaskwa. Ay, buisit, Basi bala kung hindi na to siya mag-abot. Basi kung Indiano naman niya ako. Ay, animal gid, Lang, Cindy? Nang? Malakat kami ni tita sa downtown nang. Maupod ka? Ah? May sale balatid to. Ate, sige, maupod ako, Ellen. Nang Cindy, husto na guro iningin pamakal naton. Ate, oo, mapauli na kita. Sige na. Bah, ang lalaki nga to. Do si Dari man ato. Kag may kaupod siya nga babae. Sexy. Kag namang garanon pa. Ellen,
Diri ka lang, anay, ha? May kadtuan lang ako. Okay, nang. Si Dari, gid ina. Siya, gid. Dari! Ba? Cindy? Sino siya, Dari? Sino siya, Dari? Tikwan, kilala ko lang sa una. Old friend? Buang ka? Agway! Agway! Kasakit-sakit ang pa mo sa ako na. Hoy! Sino ka, Gid? Girlfriend niya ako. 3 na katuig. Oh? Dali ka, mahari na kita diri. Dali. Nagalin sila. Natuwala lang sila, oh. Kung tani, patay na lang ako. Break na kita! Tapos na kita, Dari! Dali na, nang. Ellen. Si Dari? Siya, ina. Ay, lagsan ko siya. Ay. Dari! Dari! Madali lang! Ako ba yung tinatawag mo? Hindi siya si Dari. Kakukuan. Sorry lang, ha. Nasaypan ko pa ikaw. Diyos ko. Magkakuluyo. Masami ko masaypan ng ibang nga tao nga si Dari. Diyos ko. Itugot man nga malimtan ko na siya. Itugot man. Basi man akong mabuang na ako sa kalisod. Maluoy ka. Hindi pag-ibii ang natabo, Cindy. Ginpakahuwian ka na niya, ha? Hibian mo pa siya? Hindi siya ang lalaki para sa imo. Sa pila ka adlaw, makakita ka gid sang lalaki nga nagakadapat sa imo. Cindy, wala ko na makita si Dari sa universidad. Basi nagsaylo siya sa iban nga eskwelahan? Wala ako maghuna-huna. Nga mabuhat niya ini sa akon, Bing. Ginahigugma ko gid siya, Bing. Kagang laom ko. Kami na ang magkaupo hasta sa loo. Kasakit! Kasakit, gid, Bing! Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malamang usapan,
Ana ako sang nabatian nga bisan ano kay Dari, sugod sad to. Halos kada gabi, nagapangamuyo ako nga magbalik siya sa akon. Bangod handa ako nga magpatawad sa iya. Apang wala gid siya mag-abot. Isa ka tuig ang akon pagkadesperada sa kabuhi ko. Subong, amat-amat ko na nga ginbato ng kamatuoran nga hindi siya para sa akon. Apang sa gihapon, madumduman ko ang nabatyagan ko nga kasakit nga gindulot niya sa akon. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Cindy. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!